Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region, ang amo ni kadulong sa inyo. Today is April 11, 2025, biyernes nga adlaw kagyari ng mga top stories of the day. Pasalamat Festival gin-postpone bangod sa pagbugas ang abo sang kanlaon. Pulis patay matapos mabunggong iya motorsiklo sa truck. Big time rollback sa presyo sa produkto petrolyo natala na sa Malason nga simana. TUP Visayas nga DOST scholars naging top-notcher sa April 2025 Electronics Technicians Licensure Examination. Kag sa Good Vibes, lugar para sa pagpangamuyo kag reflection sa tripping ni Roming. Kag isa ka tennis coach nga luyag makaproduce ang mabakod nga players kilalahon sa bida sang liga. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, TUP Visayas students ng mga DOST scholars naging top-notcher sa bawagid lamang nagtakop ng Electronics Technician Licensure Examination. Nakuha sa Technological University of the Philippines Visayas students ang top 2 spots sa Electronics Technician Licensure Examinations sa JV Fuentebella kag John Frederick Valenton. Pareho nga Department of Science and Technology scholars anang in rank 1 kag pareho nga may average rating nga 95%. Si Brian Gilyang naman anang in rank 8 sa ECE board exams nga may average rating nga 90.30%. Sa number 9, mga utan kag handicraft sa mga mangunguma ang sarang mabakal sa Bacolod City Government Center grounds kada biyernes nga adlaw. Agud nga mas mabuligan nagkatapos ang Small Farmers Organization sa syudad, igatalana sa Bacolod LGU ang Bacolod City o sang Bacolod City Government Center atrium bilang Farmers Market. Diri sarang makadisplay kag baligya sa ilang mga produkto nga kararuton kag utan ang mga mangunguma. Magluwas sa mga utan, may mga handcrafts nga iban pagid nga mga produkto nga sarang mabakal sa farmers market kada biyernes nga adlaw. Ang pagtalana sa farmers market paagi sa City Agriculture Office, kabahin sa tikang sa syudad agud mas makabarato ang mga bumalakal kag makadirekta sila sa mga mangunguma. Damlag pa, ginsugura naman sa Bacolod LGU ang agri-digital platform nga sarang makabulig sa mga farmers organizations sa syudad paagi sa online transactions. Sa number 8, pagsaylo sang traffic light o na pag-demolish man sang illegal structure sa San Juan Street ang ginatugyan na lamang sa alkalde sa Bacolod Traffic. Bisan si Mayor Alvin Benitez ang natingala sang iya makita ang traffic lights nga ginpalusot sa atop sang isa ka payment center sa Dalan San Juan. Ginpakakas na kahapon sang mga opisyales sa Barangay 2 ang mga nagasablag na tarpaulin, signages kag atop sang payment center. Ginsiling sa alkalde nga iya ginatugyan sa pamunuan sa City Engineer's Office ang pagsaylo sa traffic lights o kung hindi gani ang pag-demolish sa mga illegal structures nga nagasablag sa takod nga traffic lights. Ginpatag ni Bacolod Traffic and Transportation Management Department OIC Patrick Lacson nga antes pa man gintakod sa contractor sa City Engineer's Office ang traffic lights, ginistorya na nila ang tag-iya sang illegal structures nga kakson ang mga atop kag obstruction nga nagalapaw sa kilid sa karsada. Nagwa nga sang ginpalaparan sang DPWH ang kilid sang dalan, pila sa mga residente ang nagtakod sang extension sang ilang balay sa bag-o semento nga dalan. Yeah, wala. But I think ina-address na subong, kita ko sa group chat nila, no, I did not really gave instructions kay sino because ilan na nang obra. Dapat they should be able to rectify ang ilang ginhimo. Nakita ko sa mga group chats nga ginasuryahan na. I think isa sa mga option is silo sa piya, no? Or clear man to sang barangay ang the obstruction. Like ang feeling after election, pwede ka clear? Like illegal structure si demolished or something naman? Ginaano to sila. They're assessing and sila na to ang implement.
Sa number 7, isa ka pulis patay matapos mabunggong iyang motor sa isa ka truck. Patay na sang mag-abot sa Don Salvador Benedicto Memorial District Hospital sa La Carlota City si Patrolman Kenneth Casuya sa Police Station 9 sa Bacolod City Police Office. Ini matapos mabunggo sa truck ang iya ginadala nga motorsiklo sa National Highway sang Taytay, Candagit, Barangay Baliwagan, Banwas ng San Enrique kahapon sang hapon. Taga Barangay Miranda sa Pontevedra ang biktima kaagpadulong puntani sa Bacolod City sang kahapon. Sa investigasyon sa San Enrique PNP, naglapaw sa iyang lane samtang nagadalagan sa nagakurbada nga dalan ang pulis kag nabunggo sa isa ka truck. Ginihagaw padala ang biktima sa ospital apang gideklarar nga dead on arrival. Temporaryo nga gindetain sa San Enrique PNP ang driver sa truck. Sa number 6, duga nga 5 million liters a day nga supply sa tubig. Plano nga kuwaon sa Basiwa Prime Water sa Suba sa Murcia, karon nga ginakulang na ang tubig o kanang water supply sa Bacolod City dala sa tig-ilinit. Alin sa 84 million liters a day nga supply sa tubig nagligad lang nga bulan na naog sa 77 MLD. Ang water supply sa Bacolod rason nga mabatsagan ang kakulang sa supply sa pila ka mga barangay. Ginpahayag ni Mayor Aldo Benitez nga ginadiho na sa Basiwa Prime Water ang pagtap sang supply gikan sa Caliban River nga sakop sang Banwa sa Murcia. Ginapaabot sang alkalde nga iniya mahingagaw agud nga mapun-an ang malapit sa 10 MLD nga kulang nga supply. Ginabulubanta nga makakuha sang duga nga 5 MLD ang Basiwa Prime Water paagi sa Bacolod Bulk Water Incorporated. Samtang ginabi-abi sang alkalde ang ginaplano nga feasibility study sang Healthmate Incorporated, isa ka water supply nga nabase sa Cebu nga nagaplano manginduga nga water concessionaire sa syudad sa Bacolod. But because of our current situation, ang weather nagdugo ang water table. So nanaog naman siya sa 77. So which will affect certain portions of our area. No? Although I heard also nga ang Basiwa is now finding remedies nga madugangan ang atong water supply. Sa number 5, empleyado sang GSO sa Bacolod City na tanan ang isyuhan sang show cause order bangod sa pagbaligya sang daan nga mga air conditioning unit. Makapila na kabeses nga ginasulit-sulit ni Mayor Aldo Benitez nga wala sang sacred cow sa iya sini nga administrasyon kag wala niya ginatolerar ang mga reklamo angot sa korupsyon. Gani magluwa sa traffic personnel nga ginpaidalom sa restrictive duty sang makuhaan sa video nga ginaligar nagabaton sang suol sa truck ban violator. Ginapausisa niya man karon ang isa ka empleyado sang General Services Office sa GSO nga ginaligar nagpangbaligya sa mga government assets. Nalakip na diri ang mga daan nga air condition unit nga napamaligya halin sa nagligad nga tuig. Ang City Legal Office na natala na nga mag-file sang show cause order batok sa iya. Nagligad lang man nga binulan sa may duha ka mga regular nga mga empleyado sang OBO nga nasentensyahan sa insidente sa pagpangilkil. May 3 pa ka mga regular employee ang separado nga ipasakaan sang kaso tungod sa pagpangawat sang gasolina kag pagserbi nga fixer sa sulod mismo sa Bacolod City Government Center. Bag-o nga Provincial Administration Center ang 70% na karon nga nahuman. Damlag pa, ginsiling na ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga ginapaabot nga mangin operational ang bagong edipisyo nga mag-house sa mga tanatapan sa provincial government offices sa madasun nga tuig. Patag ni Provincial Administrator Ray Frando Diaz, inibangod hindi man lamang ang physical structure ang ginahatagan sa konsiderasyon kundi pati ang pag-install sa kuryente, tubig, connectivity, pati na mismo ang actual nga transfer o kung ang pag-transition. Tigayo na nga naka-order kag nakapili sa mga furniture kag fixture para sa among 7-story building. Samtang may tubtub pa sa December ang kumbuyahan nga nakontrata sa probinsya sa idalom sang public-private partnership para sa pagsugod sang development sa propiedad nga kaiping sang ginapatindog nga new PAC. Patag ni Diaz, sa kasugtanan may duha ka tuig nga natungdan nga kumbuyahan humalin sa pag-turnover sang propiedad sa ila para masuguran ang proyekto nga nagalakip sang multi-use building.
ang mga furnitures na order naman to, no? Nagtanaw na kami to, kag nagpili na kami sa materials, color, mga tint, mga tanan. Kung diin to mas nami nga material in terms of quality, nagpili na. As we speak, inobra na to, and hopefully ma-deliver man na siya once the building is ready for occupancy. So ay ang ginabantayan naton, which is about mga 70% naman sila kuno. The reports are coming in, and I'm trusting that really the rate of work and the percentage of completion as reported by our engineers are correct, no? So istorya ko gani di after Gov said nga next year operational. That could be, you know, putting into consideration nga it's not just the physical setup nga matapos mo ang moving in, etc. Sa number 3, good news para sa mga motorista kag sa nagaplano nga mag-road trip sa Semana Santa kay man may big time rollback sa presyo sa produkto petrolyo sa madason nga semana. Ginapaabot nga may masobra sa 4 pesos nga rollback sa kada litro sang gasolina, masobra 3 pesos nga rollback sa kada litro sang diesel, kag masobra man sa 3 pesos nga rollback sa presyo sang kerosene sa madason nga semana. Sunod sa Department o kung sa kay Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, ang mga rason sa big time price rollback sa produkto petrolyo amo ang pagsaka sang trade tension sa tunga sang US kag China nga mahimo magresulta sa recession gani may posibilidad nga manubo ang demand sang crude oil. Nagpapanaog man sa presyo sang gatong ang Saudi Arabia kag ang posibilidad sa pagsaka sa production sang langis sang OPEC o Organization of Petroleum Producing Countries. Sa number 2, isa sa karon sa mga luyag nga tagaan atensyon sa probinsya sa Negros Occidental amo ang permanente nga puloy-an para sa mga residente nga nagapuyo sa sulod mismo sang 6-kilometer danger zone sa Bulkan Canlaon. Sunod sa kay Provincial Administrator Fernando Diaz, willing kag handa ang probinsya sa pagbulig sa mga apektado ng LGU bahin sa relocation sa ilang mga pumuluyo nga sakop hindi lamang sang 4-kilometer permanent danger zone. Kinahanglan nga mangin disaster resilient kag hindi man pwede sunod sa kay Diaz nga kada may paglupok sang kanlaon amo man ang pag-evacuate sang pumuluyo nga apektado. Nagakaigo nga mangita sang permanent nga relocation. Maayo man kung masunod sang La Castellana kag La Carlota ang ehemplo sang Bago City nga pagtukod sang payag sang kapag-un suno sa iya. Samtang wala man sang announcement bahin sa dugang nga bulig gikan sa Malacañang. Handa ang probinsya nga magamit sang 2025 Quick Response Fund sini kung maubos na ang damlag pa 50 milyones pesos na binrelease sang Malacañang. Mahimo man nga apektado ang releasing sang ginpatuman nga Comelec banning suno sa kay Diaz. Sa piyakabahin padayon ng ayuda sa mga apektado. Sa record sa Department of Health, sa April 9 and 10, sini nga consultation may 5 ka acute respiratory infection nga suno kay Adrian Hort Ramos, ang head sa Bacolod and Negros Occidental DOH office. Mahimo epekto sang Astrofold. May paghilanat man pero pwede man ini nga dala sang kambyo sang klima. May 32 ka mga consultation sa other diseases nga gin-report sa nagapang idaron na 5 years old pasaka kag 3 naman ka mga consultation sa below 5. Kaya. Kung tanawon mo gid in terms of resources, kaya. So you're looking at permanently relocating the people from the 6-kilometer? Yes, if that is the requirement for their safety and if it is acceptable socially, no, bali may social acceptability sa aton nga pumuluyo nga. Of course, they cannot go on this way forever. Kada lupok manaog, no, mayo man nga maka atag na ta solution that is permanent. We don't know if ma-return into dormant state si Canlaon, and kung mag-dormant siya, how long it's gonna last, no? This is just a reminder that for us to be disaster resilient, we have to get away from danger. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw, Pasalamat Festival sa La Carlota City ang
gin-postpone. Patag sang alkalde, wala gin-cancel ang kapistahan kundi gin-iduglang. Pero kung saan hindi pa mahibaluan ang petsa. Ang 43rd Pasalamat Festival ang kuntani naka-schedule sini nga April 21 to 27. Ugaling patag ni Mayor Rex Halandoon na tungod sa paglupok sa bulkan kanlaon sini lamang nga Martes, gid pa kamaayo nga ipaisol na lang anay ang selebrasyon. Sa interview sang media kay Halandoon, uyag niya anay matutukan ang safety sa pumuluyo kag disaster response sa karon. Labi na nga may duha pa ka mga barangay sa La Carlota nga wala sang tubig ilimnon tugaman sa pagsupon kag pag-contaminate sang water source kasunod sang minor explosive eruption. Kung saan ugid na talana ang Pasalamat Festival, hindi pa mapatod suno sa alkalde. Sa may La Carlota account, nakasaad na sa tion nga ma-downgrade sa alert level 2 ang bulkan, madayon ang kahiwatan. Na-postpone man, pasalig man ni Halandoon nga ila kilalahon ang ilang nga contractual obligation sa ilang mga suppliers sa Pasalamat Festival. Ang Department of Tourism nag-issue kagabi ng travel advisory nga nagadumili sa mga turista nga magkanto sa Negros Occidental, labi na sa La Carlota, La Casillana kag Bago tungod sa sini nga sitwasyon. Bangon sini, nagkonsulta ako sa mga opisyalis ng syudad, mga barangay kapitan, mga department heads, mga city officials, festival organizers, kag mga stakeholders. Matapos ang malawig na deliberasyon, isa ka mabudlay kag mabugat nga desisyon ng akong ginhimo na mag-postpone sang Pasalamat Festival. Hindi ini mahapos nga desisyon. Nabalan ko ang gastos, kakaapoy, preparasyon, tiyempo nga inyo ginhatag labi ng mga participating barangays naton. Kag ini gina-apresyar ko tanan. Mabugat ini sa akon balatyagon, pero mas mabugat ang kabudlayan kag pagpanghangkat sa paglupok sa bulkan. Kagyari naman ang pagpabalo na mo niya pang pag-good vibes sa inyo sini nga weekend. Sini nga Holy Week, makadto kita sa lugar nga makapangamuyo, makameditate, kag makarelax man at the same time. Ang lugar nga hindi tamaan kalayo pero makareflect ka man, kag maapresyar mo man ang katahom sang imo nga palibot. Ini ang katuan tabwas sa tripping ni Romeng. Nanging top tennis player siya sa Bacolod nga nagtiglawas adto sa rehiyon sa palarong pambansa. Katapos sang International Coaches Association nga nagatingwa makaproduce sang masunod nga top international tennis player pareho kay Alex Ayala sang pungsod. Aton siya kilalahon sa bida sang liga sa Sunday at 9 a.m. Shoutout anay sa aton nga mga live viewers subong hapon si Sir Nene Grande from SAG Integrated Farm sa Moises Padilla mayang hapon si Ma'am Aida Arroyo Palencia. Good afternoon sa Ruming. To all Digicast viewers watching from Taiwan. Si Lindol Sunyo mayong hapon Digicast Negros pa shout out kay Paeng Bautista kag Kino France mayong hapon sa inyo. Si Ria Tenefrancia, good afternoon Digicast Negros. Shout out to Johnny Hoven. Si Romel Mahilog Galio, mayong hapon Digicast Negros. Si Jessery Garucha Hivero, maulanon nga hapon ka Digicast sa Ruming watching from Saraet. Pa-shout out ko lang si Bads Fiwi. Salamat. Ay kaulan ko sa mamaylan ha. Kag, amuyad to ang top 10 nga mga balita sa Negros Island Region subong adlaw. Tubtub sa Lunes, mayong hapon.